Ginainganyo sang fundraising exhibition nga Artienda Art Exhibition ang publiko nga suportahan ini bangod sa tinutuyong nga pagkaayos ng Oton Public Market kag pagbulig sa mga manubaligya nga naapektuhan sang sunog sang tinalikdan nga Disyembre 20 tuig 2021. Ini nga art exhibit ang ginpasakupan sang 16 ka mga local artists kag ginbida ang maduagon nga mga paintings kag miniatures. Suno kay Steve Magbanwa, presidente sang Ogtonganan Visual Artist League Incorporated o CONOVAL, nagahinyo inisang suporta sa mga pumuluyo nga ugyo na ng aktibidad agud amat-amat nga mabalik kag mabuhi ang Oton Public Market. Nahibaluan nga ang Artienda Art Exhibition ang magalawig tubtub sa Disyembre 20 tuig 2022. Bali ang main ginamon nga purpose nga mo nga kausa is ang share nga makuha diri sa amon masale nga paintings, mga artworks, sculptures. So makadto ni siya sa bulig sa tenda pag rehabilitation, pag renovate. Balita nagikan sa Banwa sang Oton. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtud nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.